good as new normal kay way pa man alert level 0 subong mo kay bisan dito sa nasyonal daw hindi pa sila conforming nga ipaidalom sa alert level 0 ang mga lugar nga mga nubo na gid ang cases. Ti Bacolod City nag-0 for the third time kahapon no. Pero alert level 1 kita gihapon. Negros alert level 2 until the end of March. Ano pagid? Oy, i-check ta lang ni karon no kay ang balita pagid sa probinsya kundi aside sang ginahatag subong sang local government unit o kon sang probinsya ngagin ining ayuda sa mga kalitan sa Bagyo Odette kundi may ara man ang National Housing Authority and under man financial assistance nga ihatag sa mga naigo kang nalitan sa Bagyo Odette. Ti subong ginapangayuan no ang kada banwa kag syudad mga LGU sang ila master list nga ating iban kuno way pa ma-reconcile nga ano natabo nga do ka budlay haw do ka sibod ang pagtapos ninyo sang listahan o ang tao gamatamat na lang paninguha magkabangon pero tiyadi pa man ni kumatagan financial assistance. Can you imagine? Grabe nga nang kalitan nga nadulot sa ila. Hindi lang kay puluyan ang ginaistoryahan tadi pala nga buhian no sang mga pumuluyo. Kaya i-check na kung ano ang latest mga kaaksyon kay tikon ang master list hindi ma-reconcile kung hindi pa makahatag ang National Housing Authority. Kag ang update man sa investigation sang kapulisan dira sa banwa sang Manapla. Ang Manapla subong na sentro man isang balitaan no kay may mga cottages naman dira sa Eco Park gagin sunog. Ti arson ay ako mang sunog ga sinong suspect diri. Anong latest investigation sang kapulisan hingagawon ta na karon kung may tempo kita. Amo na so parang pinakamadalag ko nga balita nga atong tutukan karon niya Miyerkules diri sa inyo palatuntunan Action Hotline March 16, 2022. Ang aton pagpangalagad karon niya nga aga karon niya nga Miyerkules buylog man nga ginadulong sa inyo sa kalumansang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Ang napulo ka pesos lang nga inyo sinibaklon nga kapsula dako gid ang mabulig sa inyo ikayang lawas. Can you imagine bala? No, kung ninali may ara kamo sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, sigurado mabakod ang aton immune system. Ang resistensya sa lawas, tinano ang kasignifikante sila kung mabakod immune system nyo, kag ang resistensya sa lawas, bisan ano nga balatian, hindi na dali-dali katapik. Amo na siyang significance na kag ang nami pagid, mga common illness, asos, galungo-lungo na hindi nagkasulod sa lawas nyo. Amo ni siya nga produkto nga may ara sang approval sang FDA sa pungsod Amerika. No? Can you imagine lang nga bisan ang FDA sa pungsod Amerika nagatag approval sining nga produkto. That is why ini ginabaligya ho sa bahin sang Amerika, sa Europe ang capsule. No? Amo na siya ang kuandira, no? Ang ginsen ko daday. Amo na siyang aton sining nga kuan gid sa inyo. Ginapay balota gid. Ang nami pagid sini ko may combination para magluwas sa capsule, ang tinami maniho para sa may mga hapo. Ang nami pagid kay ang ginagamit diri, no? Nga mangosteen, amo ni siya ang super variety nga only Dr. Alfred S. Villarico ang may kaugalingon nga plantasyon diri sa bilog nga Asia mo nang gaway ga kawadaan no sang produkto. Tandaan tagid Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Ayos, let's go to work na diri sa aton sining pagpangalagad. Bag-o lang kasakay ko no. Ate, sige. Ara dagin padala ko sa kwan? Ara dagin padala ko sa ginsen. Wala number sila manawag ato na number minsan. Ay, wow. Ate, sige. Kay para nga
kuan kita gilayon, maka hitso diretso kita gilayon, kay medyo na delay ang ilagili travel. Okay, parang nga makuha nato niyo, makasaylo kita gilayon sa next naton nga talakayan karon iyang aga. Ang sa flyover, suliton ko lang kinamo ga pamangkot. Actually, na-report ni siya ni Axondale nagligad, no? Ang sabahin sang Barangay Bata, no, i-rehabilitate ina, may advisory naman na ganing himo last time. Pero ang aton diri siguro lang tawon kon nano ang ano kalawig ini, no, ang duration sang plano nga pagkayo dira sang flyover, no? Ang aton lang kabay pa may ara dira sang insakto nga pag-manage ng traffic nga hindi naman magginutok dira sa area sang Barangay Bata. No mo nang pinaka-importante, pero abin yun naka-obserbar ko bla lately bangod sang sining pagmahal sang presyo sang petroleum products. Bisan mga pribado nga salakyan diri sa Metro Bacolod ang paghulag, ang mga nagadalagan nga masalakyan daw ilisipon na lang, no? Tagligad to ya matyagan ko during peak hours dira somewhere in Lopez East. Puwerte na dang ginutok. Kapin pagid rush hour, no? Kon nag-abot ng mga alas 3, umpisa alas 3 ng hapon, ara imo ginutok sang trapiko da hindi amak, no? Sa area sang Barangay Bata, Lopez East. Pero ti amo na siya, kabahin na sang ginatawag nga development. Kung pagdamo sang salakyan, iguon kita sang wala untat nga increase sa petroleum products. Sus, naglaka-laka mo, ang mga salakyan nga pribado nga nagalibot sa Metro Bacolod. May patutsada o may mga report man nga kuno plano diri sa mga oil companies nga next week do mapanubo sila kuno ay tuod. Abi hindi nyo lang pagbalita na kung sinintimos malang i-rollback nyo. O, dapat niya kung mag-rollback kamo inang big time man malang nga makapangilay kita. Alas 8:19 na Action Radio Philippine Standard Time. Now, ang Bacolod City, ang nami isinikay for the third time, nag-zero case kita. Now, diri sa Bacolod. But it doesn't follow nga kung amoy na ang aton sining cases nga nagnubo nagid and then mamintinar o magapadayon, magapabili ng alert level 1 until the end of March. It doesn't mean nga magkumpiyansa kita ha, kang magsigi kita hatag sang pawala, lamblag hindi na magsunod sa protocol. Pero sa pagnubo kag amo ning sitwasyon, ano man, needed gyapon nga magsulusok-sok kamo da sang mga face mask. Ako na kuya, mas mayugig nga bayara kita gyapon protection na. Pero ang good news, siling ko, kabay pa magtayo yun ang zero case sa Bacolod. Online sa hotline. Online. Pero antes sa kay Isko Moreno, unahon talang anay ho, si Executive Director sang EOC, joining us over the phone live. The Action Hotline is Ma'am M. Ang. Ma'am M, may aga. May aga Action Art, may aga sa mga nagapamati isubong sa Action Radio. Salamat, Gid. Congratulations to all of us because Bacolod City, kahapon zero naman liwat ang COVID case sa Bacolod and we maintain sang alert level 1 status until the end of March. Nami nga indicator ini, Ma'am M? Yes, of course, mayo ni siya nga indicator considering from March 16 up to the end of the month, 47, do mga 47 lang ni ka-LGUs ang napaidalom sa alert level 1 Action Art. Kag isa kita dira ang Bacolod City, kag ang kag na maintenar naton nga ara kita gyapon sa alert level 1. So na-sustain naton for duwa na ka 2-week period or butsilingon isa na ka bulan nga na-sustainer naton ang single-digit cases, manubo nga mga kaso naton sa COVID. At the same time, kung may ara magiging nga kaso, incidental pa ang COVID, Action Art, and at the same time, halos asymptomatic Action Art. At the same time, wala man nadugangan ang ato nga COVID death, wala na kita reported nga
COVID deaths for the entire month of March except for one na sa nasiling ko nakagina. I mean, in previous interviews, ini aton COVID death nga hindi pa na COVID ang iya gidya nga cause of death, no? Ang primary cause of death is just so happen nga pag-test sa iya, positive man siya for COVID virus. Okay. So, possibly, na-acquire to basi during na nga gina-hospital or sa hospital or during the time maging test siya, ma'am? Yes, correct. Subong requirement na sa mga hospital before kanila batunon for any procedure or admission, kinanglan mapa RT-PCR test with Action Art. Tabuan lang ang pasyente admitted for another cause, pagpagpa-test na positive. Unfortunately, wala siya naka-survive. So, na-recorded siya gyapon as COVID death. Although, hindi iya COVID ang cause of death niya. Okay. So, buot silingon na practically wala gitay death na cause ng COVID. Okay. Pero ma'am, ang zero lang nga kundi cases na to nag-zero na umpisa kahapon, no? Third time ini. Ma'am, ano ang reason sini? Hindi ayan nga tiway naman kita. Sige pang pag-test naton sa pila ka mga sektor and then sa mga nagpakita nga may sintomas ng COVID, ang mga testing nato ni sige-sige pa man? Yes, ang testing sa wala na iauntat. Action Art, we are following the protocols ng DOH ng IATF. Ang tanan nga symptomatic, automatically RT-PCR gina sila. Ang close contact, RT-PCR man na sila. I mean, gina-test man na sila, either RAT or RT-PCR. But tested, gina-test na gina sila. However, kung naga-zero, for example, sang Sabado or Monday, nag-zero kita, wala kita sang COVID cases, so silingon, wala kita index case, no, wala man kita sang inog test nga close contact. So, amo na siya, amo na sa Action Art. Kag amo man ang rason nga kung may ara kita cases, naga-multiply na siya dasig ang amo na ginatawag nga exponential increase. Kaya kung may pulo kakabag-o nga cases, pulo man na ang i-trace, i-contact trace nga mga close contact. Kag tanan nga close contact nila, ga-monitoro na ka-test. So amo na nga nagadamo, dasig mag-multiply. Pero kung wala cases, wala man kita sang ma-detect nga mga bag-o nga mga close contacts unless may ara nga symptomatic sa community. Kaya automatically ginatest naman kung mag-symptomatic sila. Okay. So kung ang subong bisan halimbawa ang isa ka tawo basi kun way takbalo, asymptomatic siya, galing kiti kabudlay man atod ma-determine nga may positive siya sa COVID pero asymptomatic since nga why man indication sa lawas siya nga may ginabatyag sa malain, ma'am mo? Yes, correct. At the same time, why man kita naga-mass testing or naga-surveillance testing kung hindi tag-as ang cases? So wala kita rason. Kaya ang aton mga pumuluyo, yati ma-refuse gina sila kay even gani kung may mga surge kita kag mag-conduct kita sa mga surveillance testing ni kag mga mass testing, nagapamalibad gid ang mga pumuluyo magpaidalom sa mga mass testing ini. Okay. So all the more reason kung ganubo ang cases, wala man kita rason nga mag-conduct sa mga mass testing kag surveillance testing nga ginahimo nato normally kung magtag-as ang aton mga cases. Yes. Now, ano ang mga implications ini? No, since nga may ara kita mga application dira nga gusluyag na magpatigayon sang face-to-face, limited face-to-face instruction, halimbawa DepEd, may mga application sa mga schools. So, with this recent development na, no, ma-approve na ni sila and most likely makastart na sila within this month? Yes, well, Action Art, under Alert Level 1, kaya ang Alert Level 1, amo na hindi natawag nato na new normal. But under sa Alert Level 1, allowed na ang mga face-to-face classes nila. Okay. But ang sa aton sa Bacolod, we will allow it with supervision
sang aton nga EOC. Mhm. So just to make sure nga gina-follow ang tanan nga mga guidelines, Okay. kag ginasunod pa gid ang aton gyapon nga public health standards. Mhm. So may mga applications kita kag may mga approval na makita sa mga face-to-face classes, mga graduation ceremonies. Mhm. Allowed na in action art so long as ang mga participants fully vaccinated naman. Okay. Okay. Pero at least makastart lang ni sila kung ginatagan na green light sing iyo sikapin pag ang mga schools, way pa kamo sa na-approve ma'am nga ginatagan green light o pwede na kumuda makaumpisa. Ay, pwede na makaumpisa action art. As I have mentioned, may mga na-aprobahan na kita. May mga din-approve na kita na face-to-face classes ng mga applications. Especially ang sa mga higher education. Okay, okay. Yes, ma'am. Pero at least importante guro bisa na mo ning development recent status na ton hindi kita anay magatag kumpiyansa, mama. Oh yes, definitely. Amo na ang reminder naton pirmi gyapon, although we are already under the new normal, ang new normal naga-demand sa aton tanan na kung ara kita sa mga public places, crowded places nga damo gid siyang tawo kag lalaki kay mga tawo, hindi ta gid pagkakaso ng aton mask kay ang mask gid lang kag ang bakuna mo lang gid ang panaminta sa COVID. Ang COVID is not completely gone. Action art ara pa gyapon ang COVID kung tanawon ta sa mga pungsod nga malapit lang di sa aton pareho sa Hong Kong. Grabe ang surge nila subong kag kalapit tungod nga kalapit lang na sa aton, hindi man malayo nga may posibilidad nga base makasaylo di sa aton ang nagaigo subong sa Hong Kong nga sub-variant sang Omicron. Unfortunately mas kusog siya kag in fact grabe ang death rate nila subong due to COVID. Lain maning Delta Cron. Amo na mga development nga ginabantayan ta. Lain maning Delta Cron nga daw nag-mutate ang Delta kag Omicron, ma'am. Lain man niya, no? Lain pag na siya action art ang sa Hong Kong subong lain pag ni ang ara to sa Hong Kong subong is simply Omicron nalipat na po AD basta letter sa manang iyang ano. So, It is a sub-variant. Omicron sa Japon para sub-variant siya nga ang iyaya nga symptoms siya mas grabe kag nagaigo siya sa mga katigulangan. Kag ang rason nga nakadamo subong sang kataas ang ilang nga mortality, nakadamo siyang nagkalamatay. In fact, kung magtanaw ka sa news coming from Hong Kong, ang mga patay nila na lang gani sa isang hospital, no, doon na ma-accommodate sa ilang mga funeral services. Ang isa ka rason kay mataas man mataas man ang numero action arts ang unvaccinated na mga pumuluyo nila dito. Okay. Ma'am, by the way, na-mention mo, you did mention about vaccination activity. May ara na kita dugang nga mga vaccine for 5 to 11 years old? Wala pa kita additional nga nag-abot action art. Alas sa 8:30 na. Ang inyong ginapamatian si Executive Director M. Ang, no? Baangot sa sining continuation starting today nga Bacolod City under gihapon o na-maintain ta ang alert level 1 status no until March 31. Ma'am, sorry gid na utod ang linya nato niyo over sa kay na. Action art wala pa may additional nga nag-abot nga bakuna para sa aton pediatric 5 to 11 years old. Ang announcement ng national government nga limited yapon ang supply sang aton 5 to 11, but we are hoping nga may mga additional vaccine brands na ma-approve ang emergency use authorization para aton pediatric vaccination. Hopefully nga makagamit kita sa iba nga vaccine brands. As of now, ang allowed lang para sa 5 to 11 is Pfizer nga specially formulated. Unfortunately, we have run out. Wala na kita sinasang supply subong except ang pang second dose sa mga nahatagan na first dose. Amo na action art
nga nag-announce kami permi nga magparehistro temprano para nga mauna man sa priority ang inyong nga kabataan. Aha. Kaya hindi man niya pwede sa mga walk-in, ma'am, no? In case may mag-abot yung man nga supply, hindi pwede nga rekta ka lang tumagad to for 5 to 11. Pwede gyapon action art, pero kung may ara dito yung pre-registered, unaon bigyan namon ang pre-registered, but we will still accommodate. Okay. Subject to availability. Kung for example 100 lang ang available nga vaccine sa inang adlaw, kag may nagkadto nga 100 nga pre-registered, nag-walk-in ka, hindi ka gid ma-accommodate. Pero kung Okay. 99 lang ang nagkadto nga pre-registered, may isa ka sobra nga slot, nag-walk-in ka, pwede ka gyapon ma-accommodate. I see. So, good. At least na-explikar na mayo sa listening public. So, ma'am, on that note, salamat gid sa imo unless mayara ka itugon pa sa mga pumuluyo diri sa Bacolod City from today, starting today, March 16, onwards hasta sa March 31. Please go ahead, ma'am. Wag pasalamat kita nga ang aton alert level status mo, alert level 1 kita hasta sa katapusan ng bulan. Ang silingon sini, hilway kita nga magagwa tanan nga edad, no? Halin sa bata sa tigulang, pwede na gid makagwa. Pero sa nahambal ni mo Action Art, hindi man pwede nga magwa kita nga hindi naton hindi kita maghalong kag mag-andam. Kung ara kita sa mga damo tao, siguraduhon ka nga ang aton mask nakatakod gid properly, kag mas maayo gid nga kung may tuyo ka nga magwa, vaccinated, fully vaccinated, kag boosted ikaw. Kag kung may mga ginabatsyag, kag wala ka na bakunahan, it is best nga magpabilin sa inyo nga balay kag hindi na magwa para hindi mo ma-expose ang imo nga kaugalingon sa risgo. Aha. Thank you, Gid. Madamo gid nga salamat. As usual, Action Art, pinapasalamatan ta ang kooperasyon sang aton nga mga pumuluyo diri sa syudad ng Bacolod nga nag-cooperate sa aton sa pagsunod sang aton public health standards. Amo na nga nakalabot kita subong sa alert level 1. Pinapasalamatan tang aton mga partners, ang aton mga abyan sa media nga nagabulig sa aton pahibalo sa publiko sa mga bag-o nga guidelines. And finally, ginapasalamatan sa gid ang trabaho sa aton mga frontliners nga sila gini ang nagasakripisyo kanya nagarisgo sa ilaman niya kaayong lawas para magbulig sa aton komunidad diri sa syudad ng Bacolod. Thank you, Action Art, ngayong aga sa tanan. Salamat gid Executive Director Ang sang EOC. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Karona, pagbalik ta, basi kung mangin-available na si Mayor Isko Dumaguso, no, kay naway sa katawag, Dumago lang, ikunukog pa sila to sa area sang Silay Airport, o Bacolod Silay Airport. Pagbalik ta karon kay may istoryata siya, no, parti sa pila ka mga nagapanguna nga mga issues. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sa Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Oy, kay nung nini Carlito Lirazan, amo ning akon nga dugay na way makitaan nga magulang, no? Hindi man kami magutod by blood, pero kabalo ka, ti dugay ni sa balay sing una. Sinong Carlito nini Lirazan, kamonitor siya, basi makabakasyon ka diri sa Bacolod kang Negros, keep me posted, no, para makakita ay man kita. Aksyon Hotline! Nung nini Carlito Lirazan, mayang agalandra, no, mayagin nga pag-monitor, amo man sa kay Bukay Valenzuela, sang Valladolid, kag sa Valenzuela's compound sa Pulo Pandan, no? Halin kay Rayval, kay nung Ray Valenzuela ang pagpanamyaw. Aksyon Hotline! Salamat gid ang iban nga nagamonitor karon lang kamo dugay-dugay ha, kay Melvin Piñafil kag Annalyn Villaester Bat, Iris Canson kag Arlidan Macoy gamonitor makuno back to the drivers. Mga tricycle subong mga taxi matyagan ko daw ginakapoy ang mga driver nga maghalakatiyog. Di malakay mo katiyog nga mo ni kagastuso subong ka presyo ka gasolina o kag krudo. Malakay mo tigtiyog da bisan mga jeepney subong do gauntol pang isan magpadalagan sila do kalimitado nga inang bulyada gid sa una ga pinagusto lang mo. Aksyon Hotline! Ala tuduin nyo padalagan na kay ang krudo subong ga palang lapaw ang presyo. Way kabay mo amo ginay. Nauti ang national government sige malang nagyapon ang pag-imponer way man sang tikang ng ginaimo subong or inisyatibo nga at least mapagar anay ang pagtaas ng presyo ti under the train law ti sige-sige ini mo. O may mga balita ko rin na si Platan kay na siling nila may rollback. Apo nga ni ambal ko kay na kung magsinintimos mo lang i-rollback nyo next week. Hindi nyo lang pagbalita kay daway man na epekto gyapon. Aksyon Hotline! Nagligad to daw nalipay ang mga planter sa tubo kay at least may TRO parte sa importation. Problema naman ugaling sang farmers kay sige subong timbuok sa presyo sang mga abono, no, pestisidyo and all. Nga kinanglanon sa mangunguma, tibisan sa amon lang tani no kung mabuligan ni mga farmers ta. Amo ni ang irony des Pilipinas nga ang farmers naton ang mga farmers naton amo pa ang way kalanon, no? The way kalanon. Aksyon Hotline! I-check ko lang si Sir Dennis Permas ang bitaw, ang Public Information Officer. Although nabalita ni siya ni Action dahil nagligad nga Lunes nga scheduled gin man for rehabilitation, pero at least mabalaan tablas sa umpisa ng pagkayoda. Bala na no ang palayag diri sang DPWH, more or less mabalaan ta kun until San-O ini nga i-close dira ang flyover sa area sa Barangay Bata, no? May mga nagapamangkot kay na sakon ang sa Sumag Bridge daw ay maniya balita, no? Basi ko na mislok nyo lang. Ang sa Sumag Bridge daw ay niya mabalita kundi sa flyover sa Bata lang, no? At least amo na iya subong ang subject for rehabilitation, no? Para maibaluan tani kay damong gapamangkot. Sa nasiling ko nagkainan na report na nina interview naman gani ni Action Day last Monday, si Sir Dennis Ferma, ang Public Information Officer, sa bitaw. Pero at least ariyo sa mga nagapamangkot, pagidbla kay siling ko, amo ning balita nagligad nga i-subject na da para sa rehabilitation. As to ano kalawig, depende na guro sa plano ng ara sa DPWH. Online sa hotline. Pero para sa benepisyo sa mga nagapalamangkot, joining us over the phone is Sir Dennis Ferma, ang PIO sang
Bacolod Traffic Authority Office. Sir, how are you? Good morning. Si Action Art live na subong sa Action Radio Bacolod. Morning, Action Art. Good morning sa mga taga-Palamate. Salamat gid sir kay para sa benepisyo damo nga pala mangkot guro nagligad ba si way nila mabatian ang interview ni Action Dale sa imo. Umpisa sumong adlaw ni sir ang closure kag way pagid no advisory from DDPWH kung ang rehabilitation no kalawig. Actually, ang kalawigon sa nga to until ni siya sa May 23 this year. Mayo pa, May 23. From today, 8 o'clock sa bungaga, nagsugod na sila. Then until May 23. Okay. So, ang tanan nga mga naglabay nga salakyan, dira lang anay sa idalom sa flyover sila malabay. Yes, sir. Ang from north to south, no? From north to south, sa dalom lang sila na flyover bagi. While ang south to north, pwede sila kasaka sa babaw. Pwede sila kasaka sa babaw. Yes, oo. Bali ang left side lang gali, going from north to south direction, amo lang naging sira. Yes, sa subong sa segment, sa kung segment sila, ang unang nila nga segment is from north to south. Then isira na nila, then after that, masaylo naman sila sa south to north pagkatapos ang sa piyak nga side. So bali ang integrity o kun ang kwan ginigali no hindi magigali nga do dako gid siya sir nga kalayuhon kung mag-amo na sir no. Yes, medyo no rehabilitation malaktoy sa mga cracks guro kag sa mga gamay nga mga repairs pero totally kiti malawig siya tungod nga damo katama siguro ang ilang ang ilang nakita nga mga diferensya. Okay. So, technically speaking, ang taga-DPWH siguro maka-explicar siya na iya, Sir Bernard? Yes, sir. Yes, sir. Aha. Pero anyway, isingit ko lang na sa imo, ang naobserbahan ko bala within this week, pag patigayon bala sang implementation sang oil price increase nga porte, ang traffic plus Bacolod ng mga private cars bala doon nag-iban. Anong observation nato in terms of traffic congestion or traffic jam every rush hour, sir? Actually, sir, ang nag-decrease giba ta siguro gamay-gamay man gid lang nga portions kay ang kinahanglan may mga necessities nga ginakinanglan man sa iban para magano mo gina-endure mo lang na gani ilang mahal nga gasolina kung importante gid. But sa iban naman ya nga mga gatipid gid ya. So totally wala na sila nagano gani nga motor pooling na may mga offices na gani nga nagasakot sa ilang nga empleyado because of this ang sa amo na mga side na observe namon medyo naggamay gid man medyo tay gid mga decrease pero ang traffic jam normal ang ginakatidamo ta bisita subong kagtungod sa election period gani anda mo ari naman dudugay kuno si Isko dani perti naman ning traffic kundi ni sa malabay guro. Yes sir. Pero Sir Dennis sa pangkabilugan si Sir Wen subong ang bag-o dira nga tagpamuno sang bitaw, kumusta? Permi na siya kuan gid o kunara nag-report sa office gid permi? Yes sir, ang may meeting gani kami before subong before ka magtawag ginaulat na lang siya namon kay may emergency meeting kami for sa mga activities balang ongoing sa Bacolod. Ginapreparahan na namon ang mga mga alert level sa aton nga kuan bala nga sa COVID-19 nga so issue ginano na namon kung base may face to face na so that's why may mga series of meetings na kami nga ginaiwat every now and then man kami ni OIC. Kay ti dapat tuod kung magbalik na ni kag hindi lang ang college level kag high school mabalik basi pati elementary na ang mga schools tuod ginabutangan yun na tuod mga traffic enforcers Yes sir. In fact gani sir gang ETCS 1 gini nananamon subong na matamat na namon butang ng pedestrian lanes. Nagkalapanas sa to bala kay in preparations na ba sigulpi lang may mga announcement ang DepEd nga bago. So ginapreparahan na namon subong. Pero hindi man magkulang ning traffic enforcers nato if in case ka i-utilize ta sila sa mga schools sir. Sa subong siguro for now is tolerable pero kung ning kaso na gid magdako i-address ginaguro ni OIC kag ni mayor ang i-refer ginanamon kay mayor nga magkibadugang gitaguro enforcers. Subong sir pila ang strength sang imo personnel da?
mga more or less nga mo nga sa ground namon ang sa field namon is 400 plus. Then ang amon sa office mo na something mga may ara kami apat ka division ka section sir mo, do apat ka divisions. So may mga ara kami more or less mga lapit 100 nga personnel. I see. Sir, sa mga Bacolod noon, mga out of town nga nagalalabay di sa Bacolod, may advisory ka during this time, especially sining masinakuon sa mga dalagan sa trapiko, especially kung may mga politiko magkanto di sa aton sa Bacolod? Actually, sir, siyempre makita man ang ang tao kung di na mga gutok nga area, then gina-control man na sa aton mga traffico enforcers. Pag nakita nila gani nga may mga diversions man tapos may mga ma-follow lang kita sir sa mga signages, follow traffic rules lang kita. Then take extra careful lang gid sa mga busy intersections. Then kay usually sa mga accidents sa bla dira gang kakatabo. Iyan na ano ko na lang gali sir, in addition may ara ta subong closure man sang sumag nga bridge, no? Bridge 1 Okay. South Bacolod road nga nga bridge. Anang daan na bala nga bridge di sa sumag. Okay. I-close kina totally. So ang mga pumuluyo na to po ng mga computers including sa mga owners ng vehicles kag mga nga diri lang sila magagi sa bago nga bridge. Okay. So ano kalawig niya sir ining sa sumag? Today man sir actually kagapon tani na ma-start galing ginatras nila subong man ma-start until 23 lang nasa sang May. Sang March. Sinilang ya. Yeah. Until March at least 23 lang. okay kay ina may namangkot diri nga judge sa kunti siling ko ay pakuka idea mayo ni kay naka kuan mo na confirm mo may closure da totally closed ni siya until March 23. Yes sir. Ang old bridge lang sir, old bridge lang. Old bridge. Okay. So, ang tanan, dira na maagi subong sa left side kung magpasumag ka, amo na lang ng taytay nga gamiton. Oo, sir. Yes, sir. O, grabe, madadang volume, sir mo. Expectedly, damo na nagalabay. Ma-expect kita tungkol sang nagkabalaw ka, ang sumag na, nag-commercialize na, naggrabe na ang populations, kag ang commerce na, grabe na. So, that's why nga, kinanglan ta ginaguro mag-alert ang mga gabiyahe ta da. So may mga ginad-on ka to nga personnel. Yes sir, may ginangaton nga chief ng operation nga si Traffic Aid 1 Bayutas nag-dispatch to sa tao ta including sa aton nga flyover. Ati, sige. On that note, salamat gid sa imo sa Dennis Perma kag God bless halong gid permi. Okay, welcome sir. Action Hotline! Oy, gusto gali itong kay ang gin-chat diri kay na basi ka monitor si Judge da subong gali nag-umpisa ni kay supposedly kahapon pa ni no ang pagpatuman sang closure dira sorry gid Judge kay actually day of ko kapon wa ko ideya pero subong gali ang tanan nga mga travelers ang barangay Sumag inablang sa tuo ang daan nga Taytay gin-close man na, no, for some maintenance work. I don't know kung ano nakadako da sang extend sang ila kalayuhon, pero kung mag-asta malang March 23, meaning isa ka semana malang nimo until next Wednesday. So, ang mga nagalabay dira sa Sumag, gutok kinada, no gutok, galing kay kung mangita ka sa alternatibo nga dalan dito kaya malabay na sa pakadtukan sila yan no kung maglabay ka dira sa may area Sundulaw no kalayo naman galing no kung naling ka sa south kag dason mabalik ka naman abi pero kung dira ka maglabay sa Sumag expect sang heavy traffic during peak hours kay Sumag purti man subong mo ano malang ang mga lugar katulad sang Sumag Handumanan, amo ni mga lugar nga do isa nagidiya ka Banwa, blado Banwa na gid siya sa outside sang Bacolod nga purti kagutok no sang trapiko ang business na grabe man kita mo ginbutangan na gani linya bala Barandillas to nga kay parang nga way na sang nagaagaw sang dalan nga ginalinan sang traffic jam pero purti gyapon kapin pagid kon tinda sa Sumag. Action Hotline! It would take time nga makalabay ka mo o kabay pa no for the information of the listening public starting today man ang Taytay dira sa Barangay Sumag
ang sa right side ko nalin kadiri sa Bacolod ang old nga Taytay ginsiraman ina umpisa subong adlaw until March 23. Sunod nga Miyerkules kag sa 24 ti amo na naguro nga buksan dira after nga matapos ang pagkayo. Importante ma-manage ang tanis ang bitaw da kay parang hindi man mabudlayan ang mga commuters o kung ang mga nagalalabay, private man, di pasahi man, halin sa buses, double tire, mga jeepney, nga nagalabay dira, no? Ang importante, kortesiya mo lang nisdalan mo. Nga kinanglan kung mag-drive ka bala, kita mo na gid, bisan gani husto ka mo, kung kaisa nga inang kita mo nga huros-huros o kung ang driver nga ara sa una mo or nag-overtake sa imo no ka hindi bala husto ang pagpadalagan niya kag ang pag-manage ng pagmaniho niya pero way ka mahimo no kay kabalo ka kung insister mo gid nga husto kag magminungguanay ka mo da at the end of the day mapiktuhan kagigyapon kaya mo na kinanglan konsiderasyon no kag kortesiya mo ginasadalan respetuhan na ibla ang mga diri lang ko kita sa Bacolod yado nga kadako-dako na gid sa pedestrian lane kay na malabay ka bala dason may ara mga salakyan ko kay isa nga nakita na ginila nga bisan ano nila kay ngagaw nga magalampuwas sa pedestrian pag abot nila didto sa unhan lang pila lang kadupa may traffic lights na kag actually manog tapos naman pituhan ka pa yang gatabok sa pedestrian. Akigan ka pa sa mga driver, kundi ni nga utok sa mga driver, ni nga, sorry pero dapat inang pedestrian lane, kung nakita mo man lang, bisan makahingagaw ka tabok sa pedestrian, pag abot mo to sa pedestrian lane, pag abot mo to sa cruising, hindi ka mangyapon makadiretso, kay malang-alang traffic lights, kay talipuspuson na malang segundos na bilin, palabayon, danadani, ang respeto sa pedestrian lane, bla. Diri sa aton, luway na gina-practice. May ara ko nakita nga tigulang nga ay ginawa ka tigulang ka tikang-tikang nga magkatabok. Obra papito sa pribado nga salakyan, do akigan niya bang tigulang, ina nagtabok na sa pedestrian lane, sa iban nga mga lugar, si Boto Dakpon ka na imo ya. Dahil kita diri, dapat kwan, inang pag-intindi, bla, kung ano ang pagsunod sa traffic law, nagligad din may isa ka guest din nga kandidato karami ganito sa explanation na kay may mga inang inside the box bala ng sa cruising sa intersection kundi may ara ginabutangan do box na nga mo nagaling nga dapat kun way pada go kun way pa nag-green ang traffic light hindi ka dapat magalagig ka sulsul ka sa lakyan mo diri sa aton ya lain ay may ara ya kisa nga di pasayeng nga ari sa right side sabi nagpapanaog pasayro pagka-go tapos kagin nga ara kaya sa linya nga matabok ka rekta kay mga gulpiada na arangkada ang mga dipasayang sa lakyan kag katon niya ka maliko siya sa wala mo ay perte tiya mo lang mga problema kung nga ang may mga aksidente kay di malikawan may nagkatabo gin nga mga traffic altercation may mga linalisay pero ang the best sina nga tuon man kita sa traffic law, no traffic rules and regulation. Ang ginaproblemahan ko pagid black kung tingalahan ko pagid diado nga kung traffic lights gani daw mayo pang do organize pang pagtinabok sa salakyan pero kung mag-uyat gani kisang ibang mga enforcers sorry damo man maayo nga mga traffic enforcers pero may ara gi traffic enforcers nga sigurado ning do ubusay lahi ning tanan niya palabayon naman ang isa kundi ginutok. Diri lang sa Burgos, Lacson, no? Kung kaisa to na to sa lapit na sang Burgos Public Market ang ninyanay. Hindi po yan niya pag-ubusay. Tani mo, ngayon ang timingon mo nga kung makalusot ang iban, pag abot to sa next nga traffic lights, hindi naman to sila magpunong nga kung kaisa, hindi na makalusot ang mga salakyan. Galing kay tikon ng traffic enforcer, sabi mo, amo ni sila taning dapat irregular mo, hindi blayado. Ang mga traffic enforcers, kung ako abi isa ka opisyal sang banwa kon syudad, amo ni mga traffic enforcers ang dapat mo gid irregular tanis trabaho nga para magtutom sila sa pagtrabaho, hindi man na galing kay subong niya kung traffic enforcers ka, ini nga administrasyon traffic enforcer ka, next nga eleksyon na perding kandidato mo, wag tang ginang tanan nga traffic enforcers, luwas lang sa mga regular
busla naman sa lain naman, otro naman nga training. Action Hotline. Amo nang problema nga dapat kung tani ini sila kon ninali nga mga kaluluoy maning traffic enforcers, makita mo ko isa nga bisang katupang ulan aras tunga sa dalan da nang iban way gani kasuksok kaputi guro na alangan bala nagaginutok nga pabasa, hindi lahog ang trabaho sa traffic enforcers. Kung isa tulukon pa masakit sa mga driver, insultuhan pa, hikayan pa, singgitan pa, hindi man na natin pag-imuon tani. Action Hotline. Okay, ini sila nagtatrabaho man sa gusto. Luwas lang, sa iban nga traffic enforcers, kung makita mo, nga ginutok na arang iban sa kapihan niya, arang standby sa kapihan, ay kalain. Amo na mga enforcers, nga dapat yun man islan. No? Dapat pakitang gilas kamo ang inyo pagtrabaho, bla. No? Galing kay iban nagakawadaan manggana sa niya. Nali mag-change administration, di man ta mag-regular. Di. May nag-regular gin man, pero jutay lang. Action Hotline. Ayos sa alas 9:12 na. Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po ng pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyo kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya dati tumakami nga tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo makaadda ang tubig. So, ulat nato nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kunin. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kunin. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kunin. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kunin. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kunin. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kunin. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kunin. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kunin.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure na! Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Okay, sa tanan nga mga nagahulat bala sa kay isko dugay-dugaya, no? Okay. Magulang gid sa pagli sa airport, no? Si Noel Zambales pa rin. Noel, may agad na si imo. O, gamonitor siya kuno subong. Ay, kalain. Salamat gid pareha. Carlos Macariula kag Michael Meravalles, Cecilia Bautista kag Desiree Guara, Neil Jor Pantaliano, salamat man Maki Iscaluna kag Lia Younger Esquivel. Araman si Eduard Alejano kag Erlenda May Sula Ko. Rolly Dioso, salamat. Paring Fred Kilip, pare, kumusta ka na? Budugay na ba kita ay mga sobra na 2 ka tuig ba? No? Umpisa pa sa itong nag-igo si COVID, do ay nagkita-kita na yun. Si Glenn Gomez, Don di Incabo, kag paring Martin Gonzales, morning man, salamat gid sa pag-monitor dira. No? Kay Maninoy Henry Boy Grega sa Gilungan sa Kawayan, may agaman. Action Hotline. Toto Mark Canubes sang Barangay Bulata. Toto Mark Canubes, ara man si John dira sa Isyos Kawayan, John Agustin, may agad dira sa inyo may lang nga pag-monitora, no? Toto Mark Canubes sang Kawayan. Elizabeth Tagakay, salamat. Mayroon din nagpadala kuan sa reaksyon niya. Ha. Damo gid mga ibang driver nga pag yellow light na caution namay nga gawgid. Sign na tani mas slow down para mag-stop. Tapos may ibang driver pedestrian lane dira gid dia mapundo. Ginapabayan lang sing iban nga enforcer. Oh, baya mo na nga tao nga mapatong niya sa pedestrian mo. May nakita ko na sa Facebook last time nga pagtungtong niya sa pedestrian, may naglabay sa squiro man to sa kaan auto ya. Naglabay gid sa babaw ka auto ya sa hood man lang, di man sa ato. Ngakig siya. No. Tisang ko niya tiyo pedestrian. Alang ang kuya karuma. Tiya mo na bla kung kay siya, no? Galing kay budlay na. Kung hindi na lang ka maglapak sa auto da, pero ara na lang tani sa driver mo. Nga ng pedestrian blay, clear mo na iya. Action Hotline. Sakay ninin itabag almasol dira sa tanan nga taga Barangay Mulubulog. Good morning. Oy, happy birthday gali kay Lula Munding kahapon. Action Hotline. Mo tinalikdan nga adlaw, happy birthday Lola Munding. Janet Lee Pastor, araman ga monitor, Nonoy Salye Jr., ga monitor man Roger Seldres. Pamati sa Manila kuno si Roger, oy. May agad ra sa inyo si Ana Sinoro, araman kag Eleanor Gaspan famoso. Ang nga lang yado basi manawag man sila in a short while kay gusto tani ma istorya karon dugay si Isko Moreno ho.
running for president sa palabuton nga eleksyon. Paring Albert Sanz, miss call si paring Albert, may nga agad pare. Si Ma'am Imogen Kanaan, Ma'am Imogen, good morning. Joy Perfast dra may nga aga. Jomel Villariti, thank you gid. Inday Blasa kag Merlin Mid. Oh, ano ni siya ni Colonel Midman? Richard Deriquito, good morning man. Si Gob Lacson, no, nag-okay siya tani. Galing kasi ko ba si maalang-alang kitabla. Daw, samtang kong ginaulat na guro si Mayor Isko. Tawagan talaga na si Gobay. No? Kay kuhaan lang sa advisory because of the extension until March 31. Sang alert level 2 status. Sang Negros bala. No? Kay way pa man sila katawagwa. Benbin Karas manaay siling ni Dilia Liabe. Gamonitor man siya kuno. Vance Ong Merafuentes. Franklin Santarin. Good morning sa inyo. Araman si Veronica Santillan Manukan. I-clear lang ang landline. Takay doon mo ng tawgan nila karon no? John Lamis. Thank you. Ang landline ta palihog, i-clear nyo lang kay parang anytime makasulod si presidential candidate Isko Moreno no? Dundi Incabo, thank you man no? Salamat sa pag-monitor dira. Thank you man kay Marian Turicampo no? Salamat. Way pagid nagaraging ring. Sige lang, i-clear lang. Araman si Janet Lee Pastor. Thank you gid Janet Lee Pastor. Nonoy Sal Engineer. Thank you man kag Noel Zambales. Ay nabasa ko na ni Kaina. Ken Alon Sagay, oy paring Ken, belated happy birthday. Action Hotline. Thank you gid. Araman si Jomel Villarete kag si Jenna Humampit. Jenna Humampit din ka nga area, no? Nedi Castillo, si Kasimanwa, Himutia Araman, no? Benduran, salamat man sa pagmonitoring. Agawon ko lang si Gob, while ginahulat naton, ang kwan karon ipakatuan ko lang si Action Alvin dayo, no? Ingagawon ko lang si Gob, bisan jutay lang advisory niya, ho. Online sa hotline. Joining us over the phone is Governor Eugenio Bong Lacson. Gob, may aga sa imo. May aga Action Art at sa mga nagpamati. Salamat gid no. Since ka ara kita extended until March 31 alert level number 2, anong matugon mo sa mga Negrosanon, Gob? Well, of course, ang pinaka-minimum na lang ginapangayo po isang face mask, no? Na hindi natin ipanahog ng face mask. Kung pwede mag-distancing, better. But very hard hindi subong Action Art tungkol sa kampanya. Hindi din malikawan ang paglapit-lapit sa mga tao bala, no? So okay lang di kuya sa alert level 2 kay i-observe na ito nung ikatabo siguro sa China. Imagine nag-lockdown na naman sila. So, whatever happens sa Guada, maabot din na sa Pilipinas, no? So, again, may problema to sa senior citizens. No? There's still 83,000 senior citizens na wala pa nagpabakuna. Well, na-notice naman na kapuyan sila magkadto sa center. So, ang plano subong is house-to-house na kitang pagpabakuna, no? Labi na sa mga senior citizen. Okay. So, kabay pa nga mag-cooperate sila na suning vaccination drive na ginapanawagan sa probinsya. Importante, Gov, wala nga na ay kwanda ko, pinagustong inang bulangay, gibla mo ng problema, permi sa mga purok? Well, kung masiling ka bulangay sa purok, ay illegal man gid na, no? Illegal man gid na. What is allowed is ang sa license cockpit, no? But of course, kabalumantas ang mga insidente subong sa Isabong. So, may recommendation naman itong Senado na i-stop pero doon wala pa naman instruction sa link sa national government, no? So, ang mga purok-purok na tupada, illegal man gid na siya. Sige, so anyway, kabay pang kooperasyon sang Negrosanon magpadayon ini, kagabay pa pag-abot sang April, no, mangin alert level 1 na kita, Gob. Yes, no, depende na sa sitwasyon natin dire sa Negros Occidental.
Gob, salamat gid sa time although medyo sako ka nagatagid tiyempo sa Action Radio. Salamat gid Gob, kagalong gid permi. Salamat, Actioner. Action Hotline. Sige, kadtuan to si Action Alvin, na situation na dito sa area niya kung kumusta to kay basi hutikan niya lang naton si Kwanda. Presidential candidate isko si Mugaw lat na to si Action Art to para nga masugilanon ta sa dayon na. Patrol Report. Action Alvin, kumusta ka da? Yes, bago lang kami nakaabot sa Diri Action na Art, no, sa isa sa simbahan sa cathedral mismo sang Siyudad San Silay. This time sa sunod sang simbahan, si Mayor Din kamo, Isko- ara kamo silay? yes, ari pa lang kami sa Silay. From Bacolod Silay Airport, rekta Diri Action Art, ang presidential candidate na si Isko Moreno, nagsimba o kung rekta sa simbahan Action Art sa area o kung sa Silay. Kag Diri Action Art ang mga pumuluyo nga nagsugata sa iya. Damo man action na art, no? Nga nagsugata sa iya. In fact, gin-try naton makasulod sa simbahan. Medyo hindi allowed ang media, no? Base man sa pangabay ni Police Lieutenant Colonel Kitate, because may masimba pa man siguro o posible pangamuyo. Pero nagpahayag si Kitate kay may press con na pagpatigayon karon diri man sagwa sa may plaza mismo sa Siyudad San Silay Action na Art. Kay facing diri amo mismo ang entrance man sang plaza sa Siyudad San Silay. Kay diri napahamtang man ang posibleng maka-ambush interview kita diri mismo kay presidential candidate Isko Moreno Action na Art. No? And this time ang sitwasyon sa nasiling ka na, nagpakuha picture sa Action Art mo. No? Kay Isko Moreno, ang kalabanan mo diri mga Kokinis, mga supporters man of course from different nga lugar diri sa notable nga mga Kwanda, mga public official do ay kasi nakita da? Wala dito sa may nakita diri, pero kag si former Brigadier General Miranda, former Regional Director ng Action Art sang Piero 6 ang siya mismo, no? Nakapakita kabina sa airport, pero makadali lang. After this, nagsakay ginayon sa isa ka salakyan kay Dunga na nagsakay kay Isko Moreno. Sa subong, ang sitwasyon ara pa kasunod sang cathedral si Mayor Isko. I think nagduwa na siya kay ginasugata naman sa mga tao dito sa Maxionardo. Si Mayor Isko Moreno, ari na din siya, nag-amat-amat na siya sa paggwa para sa pag-master action na art. Sang iya siling mga tinutuyo sa pagkariman sa Negros, because I believe duha ka adlaw ang inmulo niya nga magatinersa diri sa Negros action na art. Kay after diri sa siyudad sang Silay, may lugar pang kantuan sa siyudad sang Bacolod, si presidential candidate Isko Moreno Action na Art. I believe nga after diri sa simbahan sang San Diego Cathedral sa siyudad sang Silay, marektan siya Action na Art man sa area sa siyudad sang Bacolod antes mag for the meantime may plaza man sa marekta kag Bacolod Central Market, and after Central Market adtunish sa Libertad Public Market Action na Art. Antes naman siya gatulak sa siyudad sang Victorias. Particular ang importante tani sa mga kampanya yung protocol ba masunod lang ako kay siguro kadi naguso naman gani Action Art, pakita mo sa mga pictures diri gadi naguso gid Action Art. This time kapag nakato na si Isko Moreno padulong na diri Action Art sa sulod mismo sang Silay City Public Plaza Action Art. And may initial diriya nga bakit may mga ambush na interview bala Action Art sa this time kay ginagapito na ang
Ano to? Yes. Okay, yes, sir. Siya na art. Ito na... Ginapalin kanla? Mas gusto mo dito? O parang... Okay, sige po. Sige po. So, yung kailan lang namin siya man, alin sa Manila, sila art, no? Nagsabihan. And, kay gusto mo rin siya na art, mga tumuloy sa sudat sa nasuday. So, ng taon mo, hindi ko siya art. Kaya tungkol sa pagkadamo, abi, yung das kanay bala siya na art this time para na si Mayor na ito. Kaya siya na art si Mayor Isko Moreno siya na art. Ay? Dogo na exorcist ng deportado. Ay. Tay ganda kay mga sikan kakalaway yan naka-face mask na. 74. Well, as I have said, George, maraming salamat sa Diyos at maraming salamat sa tao. As you know, we've been doing for the past so many weeks, kami didiretso sa tao, pagkamay sa tao, pag-usap sa tao, at natutuwa kami kahit saang lugar sa Pilipinas, mapateritoryo man ng mga iba nating kandidato, ay mainit naman ang pagtanggap ng ordinaryong tao sa atin. So, I am grateful and thankful to, Negros. Sa airport pa lang kanina, how I wish you saw it, nakaka-overwhelm na. Ngayon, this is the first area that we landed. I don't know, siguro nabalitaan na nila na dumating tayo. So they came and thank you sa kanilang lahat. At iikot kami dito sa Negros Island o region ng 2 araw. Well, ang nagbibigay sa akin ng lakas ng loob, yung taong bayan. Yung init ng tao sa pagtanggap sa atin, kulang i-cancel niya yung sinaing niya, i-cancel niya yung trabaho niya, o makita lang tayo. Tingin ko, that is the opposite of whatever numbers that they are showing to my condition, whoever they want to. No? Basta tayo, yan, yung ganyan. Masaya na ako, makalubilo nila, makakasama sila, makilala ko sila, makita ko yung tunay nilang sitwasyon, so that I will learn and try to listen to them. Later on, may awa ang Diyos at sa tulong ng tao, pag nagpresidente tayo, alam natin yung mga problema ng barangay, ng munisipyo, ng probinsya, at ng rehiyon ng bawat lugar sa ating bansa. So this is also a good learning process. And I'm happy to be with Joe Petison and Secretary John na isa sa mga nangunguna na makapagpamahagi ng lupa sa mga magsasaka upang magkaroon na sila ng titulo or ownership doon sa kanilang mga farmland na benepisyaryo ng farm. At ano pa man ang pwede natin magawa, mga nasimulan ni Secretary John nung siya ay sekretaryo, na itutuloy natin sa mga magsasaka, sa mga farmers because as we all know, talagang malaki ang magiging problema ng tao sa darating na mga araw. O tumaas na ulit Action Alvin? Action Alvin? Oo, kuwan lang guro kay may schedule man sa dugay-dugay Action art. So, pa naman niya. monitor na lang da kay ma-post lang ko ma-extore lang ko and then kung in kaso kung magtawag sila balikan ta lang siya. Action art. Gina-record naman action art ng pahayag na ni presidential candidate Isko Moreno action art. So, rito diri sa syudad sa Sibay, action na Nalikiraw, action Alvin Grata. Ang action sa din naman yung bahin sa Pinas. Yung butoy ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action
Brad. Action Hotline. Ayos, salamat gid. Ma-extra na lang kuguro kay gina-interview siya and then basi matawag siya karon ti patian, ipamatian da lang niya inang klaro gi nga palayag ni presidential candidate Isko Moreno. Action Hotline. Salamat kita sa aton mga kaaksyon nga nagtutok karon nga aga. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Thank you for joining the show. Mga kaaksyon din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.